Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon! Las 5:02 Action Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo wala na sang iban pa. This portion is brought to you by Kunzays. Upgrade your immunity. Do it with Kunzays. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Las 5:03 Action Radio Philippines Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Inyo palatuntunan action reports after operation sa subong adlaw. Sa 25 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Signifikante nga bulan kag petsa para sa pungsod sang Pilipinas. Ang Pebrero 25 ginatuwag nga EDSA People Power Revolution Anniversary. Ika-34 katuig sukat gin sa mga adlaw sang matabo ang protesta sa dalan nga Epifanio de los Santos Avenue sa lipot katuwag ang maning EDSA Limited Access Circumferential Highway sa palibot sang Manila. Awhay subong nga adlaw ang mga talatapan sang gobyerno bangod wala sang obra pati sa mga bulutuan. Bangod isa man ka school holiday. Pero nakahibalo wala ka man maka-aksyon nga nagasugod lamang. Ang school holiday sa Pilipinas at iyon sa EDSA anniversary sa tuwing tuwig 2010 lamang. EDSA People Power Revolution. Ginatawag man nga Yellow Revolution. Langod nangin madinalag-on sa to. Ang grupo nga nagprotesta nga nagsuksok sang panapton kag nagwagayway sang ribon nga duag yellow. Amo nga Yellow Revolution. Demonstrasyon sa dalan nga ang ginhalinan maka-aksyon among pagpatay sa opposition nga senador nga si Benigno Aquino Jr. Kag ang pagpatisang kalabanan nga ang resulta sa eleksyon gindayaan sang mga Marcos. Sa mga adlaw, ang People Power Revolution Anniversary, ginasa ulo nga dumdumon ang pagbalik sa demokrasya sa Pilipinas. Kag ang revolusyon nga nagpatay o hindi lamang diri sponsor sang Pilipinas, kundi pati na sa ibang nga nasyon. Una sa balita, una sa aksyon. Subong nga panahon mga kaaksyon, damo sa mga tao ang nagasaulog sa nga People Power Revolution. Paagi sa pagtipon sa EDSA, sok-sok ang anuman nga bagay
nga duag nga iyalo. Iba nagatambong sa konsyerto kag misa kon church services sa vicinity sang EDSA. Agod komemorahon ang natabo sa tong 1986. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang political party amo ang gintunaan sang revolution ginatawag tong laban. Botsilingon bato, hindi magatras laban. Ang lindibo ka mga tao sa sining ation nagauyatay sang kamot kag nagaporma sang letra nga L. Sa EDSA, agod ipakita ang suporta sa People Power Revolution. Subong nga 2020, ti Martes ang Pebrero 25, nga pagsaulog ang sunod nga 2021, matupa naman na sa Webes, kag ang 2022 naman, matupa naman sa Biyernes. Kasing ko siya ti inyong aksyon Marlon Henabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Mga Pangulong Dinalan, una kita sabahin sang balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Patay na naman, gintero na naman. Pastor nga wala sang kalooy nga gintero patay. Kagasaksi pa ang iaupod nga asawa. 54 anyos ang edad, Pastor Loni Lahaw-Lahaw. Pastor sang Church of the Living God. Tagakamindangan si Palay Negros Occidental. Alas 12:30 kainas ang udto lamang. Nagapapauli na ining biktima. Maniho sang iya sa nga tricycle upod ang asawa. Pagabot sa iya sa nga lugar sa Masityo Pinosan, Barangay Kamindangan. 4 ka mga persona nagbalabag sa iya. Nagbuligay. Agod ang Pastor Butongon, wala sang damo pa nga gamo. Tiniro sang pusil sang kalibre 45 sang makapilagid ka beses. Una sa balita, una sa aksyon. Bangod sa pilas nga naangkon sa nanuhay tuhay nga bahin sang lawas ni sining pastor patay. Wala gid sang ginapili ang mga manugtawo pataya, manugpatay sang tawo. Ano bala ang nagakatabo sa ato sa nga probinsya? Amo na lamang bala ini ang sitwasyon. Tiro patay sa norte, tiro patay sa sur. Patay sa sentral, may gakatabo man nga pagpatay. Pati sa baybay nga na ingabahin. Way sang simana dari sa Negros Occidental, nga wala sang kremen nga pagpatay. Una sa balita, una sa aksyon. Wala gid na nanakpan ang tagapatay kung tagluthang. Hipos kag hipos na lamang balang ato sa mga otoridad dari, pulis, militar, o kung pati ang mga opisyal nato sa gobyerno Ano ba lang pwedeng mahimo sari nga mga kremen, alos way nagauntat, di ginasiling ang ginagarove, nagapatrolya man nato sa kapulisan, pero way isang hitabo nga mayara gid man guro lisipon lang. May natabo gid man nga mayara sang krimen nga nagluntad na timingan nga nagapatrolya ang pulis kung isang tagluthang kabalagyo pagani. Ang kakatabo subo sa Negros Occidental tawhay sa mga adlaw, buwas kibot nga may ginpatay naman. Nagaobra gid bala sa insaktong ato sa mga otoridad, kaobra man guro. Lasing ko dyan sa Action Radio Philippine Standard Time. Ano pa gini ba sa nga balita sa lokal? Pagpaninlo sa kasubaan sa tuyo nga hindi magbaha kung mag-ulan. Una sa balita, una sa aksyon. 3 ka mga dalagko nga suba sa banwasang Ibi, Magalona, Negros Occidental. Plano nga tinluan sa mga basura. Padalo mo na gud ang pag-ilig sa nga tubig mangin, tayo yun. May public hearing angon sa sining nga proyekto nga patigayonon. Ang himuon buwas nga adlaw sa munisipyo sa Banwasang Ibi, Magalona. Ahensya nga magapanguna sa sining nga proyekto, Department of Environment and Natural Resources, ang DENR. Mayong katikang
Maayo ini sa mga residente para hindi mahalitan sang baha. Pero ang balantayan diri tangod way ta mga balaan kung anong maayo sa nga resultas ni. Ay iban nga suba sa probinsya, pwede man ay hantinluan, ang sabat pwede gini. Kung bululigan sang tanan, halin sa mga mismo residente, pagkadto sa mga opisyal sang gobyerno, kag ahensya sang gobyerno, nga mong ginatugyanan sang pundos para sa mga proyekto, para mga tao hindi mag-antos sa halit sang baha. Way pa nato ma-mention na Bacolod City, kakon baha ang hambalan di man magpapierde. Sa balita, sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Illegal nga sugal may ari-ayhan sa Western Visayas. Ang sabat nila maka-aksyon, yes, may ara. May ara gina. Illegal pareho sang pahibag damang. Bugoy, hantog, baraha. Nga ginahampang sa hindi namatyan nga puloyan. Kag ang bulang nga wala sang pahanugot makabigina nga illegal. Sa balita, sa aksyon. Ang bando sang pamuno sang Philippine National Police sa tanan-tanan nga mga regional PNP directors nga dapat pangdakpon ang mga illegal gambling operators sa ila sa nga nasakupan. Ang listahan ginhatag na sila na listahan sa mga ginasiling illegal gambling operators. But sa naman sila mga tao sa likod sa illegal nga sugal. Dari sa Western Visayas, nga tisakop pa nato sa pinalanggang probinsya, Negros Occidental, siya Director General Pamuspusan. Nagsiling nga wala sang big-time illegal gambling operations, kundi small-time lamang. Tibot sa lingon mayara sa Western Visayas, diyan nga probinsya ni. Ang aton lang masiling diri mapa-small time man, mapa-big time man. Matawag na gyapon nga illegal. Illegal nga dapat tapnaon. Kung small time man, dapat papason. Bangod ang kalabanan nga big time nagasugod sa small time. Sa balita, sa aksyon. Di blama ka number 2 ka kung di ka agi number 1 now. Di gaday. Sugid lang ko. Baka number 2 ka kung di ka agi number 1. Agi kas number 1. Amo ng big time ka umpisa sa small time. Di kung babayan kag pawalaan lamang nato na ginasiling nga small time. Kasi pila ka adlaw mangin big time. Kag hindi na balang punggan bla. Bangod, nagpanggamot na. Sa balita, sa aksyon. Iulatan nyo ba ang amang gamot? Dari sa Negros Occidental, kagasurat sa Bacolod, ang pulis nagsiling nga wala man sang na-monitor nga illegal gambling. Aberlang tawon naton nagkasakorbading, kung tuod nga wala gid man, ang sugal o kon numbers game nga ginatuwag, may loto, may STL o kon small town lottery. Ang loto, waya sa problema, bagod legal na sa may numbers game man sa casino. Wala man isang problema, bagod legal man na. Pero there is Bacolod, kaga Negros Occidental, may STL. STL, legal lamang kung may pahanugot sa banwa o kung syudad. Pero kung wala anong panawag, siyempre illegal. Sa Bacolod, why STL? Why STL nga pataya? Try nyo be mangkot mismong mga tao be. Kay sila na mismo magkasabat kung may arda o kung wala. Sa ibang nga banwa kag syudad, why man sa problema, bangod may approval sang sangguni ang bayan o kung padlungsod. Pero sa Bacolod, daway man na ginaprobahan. Sa balita, sa aksyon. Huwag ginaprobahan kundi illegal. Try nyo kadtos mga merkado, sa mga tiyangge, sa mga terminal kung lugar, nga masamay ginatipunan sa mga tao. May nagapataya sang STL sa Bacolod.
Ang hay-alay kamusta? Wala na bala? Nangkutan nyo mismo mga tawa. Sila mismo magkasabat sa inyo na. Una sa balita, una sa aksyon. Pila ka adlaw basi mag-ala insomnia naman ang ining mando ni Batok sa illegal gambling operators, illegal nga sugal. Operasyon Batok sa illegal nga sugal. Kasi kung pila ka adlaw wala daw mantika ng mga matulugan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang 37 kabalay sa barangay 12 Bacolod, pagatal-talon. Amaning tawag nga demolisyon makaaksyon, demolisyon na naman. Tal-tal, wasakon kon gubon. Sa 50 nga dapat tal-talon, 37 pa lamang ang iga-demolish. Bangod sila pa lamang ang kwalipikado nga makakuha sa lugar nga sa iluhan, ang relocation house kaginatuwag. Maayo man, kay ilagin na pati ang sadto pandam ni Presidente Rodrigo Duterte sa State of the Nation Address kung suna niya bla nga no demolition kung wala sang relocation. Klaro na may tingog pa ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Kung why sa napreparar nga relocation site o kung sa niluhan, why sa mamatabo nga demolition. Tandaan nyo gina, Presidente na mismong gambal. Ang Bacolod sa Subong, partikular sa mga nag-a-star. Mga tao sa Bacolod, partikular sa mga nag-a-star sa barangay. Nga lapit sa downtown area. Mas mayo temprano pa. Numdum na kamo. Pangita na kamo sa sarang nga masiluhan. Why man ko kasiling nga i-demolis kamo na. Pero sa lakat subong sang syudad sa Bacolod, partikular downtown area, natawan nyo bla, nagatinubo-tubo ng mga estruktura kon building. Basi ang ginatinugan sang balay ninyo nga lapit sa proper sang syudad. Ang propiedad o kon ang duta ng natinugan basi kon baklon sang dalagkuan nga mga tao ko negosyante nagpatukuran sang establishmento. Hindi na maghulat mga magdangat naman sa isa ka ginagambong demolisyon. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi ba na pwede nga dali-dalion ang nag-star mo? Manbudlay na yung kakaso na nag-star sa lugar. Kung dugay na, may ara man sila ginapakigbato, dirang kinamatarong. Kaya may ara sa sunod nga proseso. Geoprocess ginatuwag. Antista pahalinon. Antista pang demolish. Ang puluyan sa sinenggan mensunaton nga mga lugar. Alas 5:18 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ginaligar miyembro sang NPA dakop sa Banwasang Manhoyod, Negros Oriental. Balita sa sunod sang Kapitolyo. Balita nasyonal na ni Kapitolyo hindi diri sa Negros Occidental, kundi Kapitolyo sang Cebu. Bilang paniguro para ang Corona Disease 2019 ang COVID-19, hindi maglaton sa ila, ang Provincial Capital sang Cebu Subong nag-implementar sa ganatuwag nga no air condition policy. Bosilingon di pwede makapandar to aircon sa loob sang Kapitolyo Cebu. Ang ining desisyon ang nasandig sa information sang World Health Organization o WHO na ang ining virus cannot live past a temperature of 10 degrees Celsius. Pero wagin man sa reklamo sa mga empleyado sa Kapitolyo bangod ang building struktura sa Kapitolyo sa Cebu gintukod 1938 ang disenyo may dalagko nga bintana kag mataas nga atop nga may kisame tinagadala sang maayo nga air ventilation bisan wise ang aircon matugnaw kag hindi aginot. Una sa balita, una sa aksyon. Pero hindi tanan ng opisina to sa Kapitolyo sang Cebu naka-off ang aircon. Pwede sa gyapon ng iban makagamit kung emerhensya kung importante kag kinahanglanon basta limitado lamang sa 4 ka oras nga kawigon. Di sigurado makakinot ng provincial government sang Cebu sa balayran nga ginakonsumo nga elektrisidad. Dere sa Pilipinas, ang persons under investigation sa possible COVID-19 infection, persons under investigation na PUM, silangon ara sila sulod sa nga balay nila naka-quarantine kag ginamonitor mga 597 bugos nga Pilipinas. As of Biyernes, nagligad nga semana.
Ang kadamuon naman sang mga pasyente nga nagkalamatay sa mainland China nga maniganalian sang virus mag-aksyon. 2,663 na damo-damo nagkatabadi. Kag 77,000 naman ang kumpirmado nga kaso. Una sa balita, una sa aksyon. 521 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Unahon taray hibalo na anong sitwasyon sa trapiko sa pila ka mga dalan na labayan sa patrol. Sa subong tas na Salindara, way isang klase, way isang opisina sa talatapan sa gobyerno. Pero ang Bacolod City, bisan way klase yan, downtown area, ginabaha. Ginadagsa sa mga tao, ginadagsa sa mga manuglagaw, kag manug pangumpra sa ilas rin nga kaladon. Si Action Alvin Guaba subong sa bahin sang patrol sa traffic report. Traffic reports. Action Alvin, may hapon sa report, please come in. Aksyon na Marlon, ginakabig karon sa nga bitaw nga green ukon possible ang mga mayor nga dalanon sa syudad sang Bacolod sa piyak nga pista opisyal karon nga adlaw sa ika-34 anyos nga pagdumdum no sang EDSA People Power Revolution. Butsing ganon, wala opisina, wala man klase, that is why maka-experience man kita no subong adlaw sang matawhay nga dalagan sang trapiko. Sa pila ka mga mayor nga dalanon nga Action Marlon nga nalabyan ka sang patrol sa sining kahaponanon, especially along downtown area going sa area sang Araneta, going south balang Araneta. Matawhay aksyon na Marlon no ang dalanon wala kita sa may nakitaan nga problema sa paggutok sa dalagan sang trapiko. Nagpadulong man kita Action Mar sa opisina sa bitaw office kag nagpagig-angot man kita Action Mar kay Mr. Ananias Lugmao. Amo ni sa subong ang control officer no assigned karon sa bitaw office sa diin sunod sa iya green to yellow ang mga information. So kung nagbiginaboy isang pila ka mga traffic enforcers fielded no sa mga tagsa nila ka mga AORs, nag-yellow lang suno sa iya, nag-yellow lang ang pila ka mga lugar kagina tungod man sa 1050 so kung vehicular accident nga nagluntad especially sa area sang Malaspina, may 1050 o kung vehicular accident may Malaspina Lopesina, may araman sa area sang Burgos Silado, subong man sa Eroreco kag Mandalagan. Dindugangan pa man kagina sa 1070 o kung fire call sa area sang Puno Banago, may fire call man kagina pero ang fire call to sugarcane fire sa area naman sang Mansilingan nga hapon. So sa aton sining mga kauturan, sa aton mga kauturan nga nagadala sang salakyan, mangin duhago man ang motorsiklo kon adong klase sang salakyan, extra gid Action Mar no sa pagpadalagan sa ila sining mga salakyan agudya hilway likaw abi sa disgrasya nga matabo no subong hapon. Ari Action Mar ang pahayag ni Ananias Lugmao sa sining hapon. Aksyon na more ang kabahin lamang sa pahayag ni Mr. Ananias
Lugmao. Amaling dalagan sang trapiko sa siyudad sang Bacolod. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:30 Action Radio Philippine Standard Time. Antes ang balita halin sa Bacolod City Hall. Sa mga high blood sa mga diabetic, aton na masamig na rekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi magpauli sa iban ang milagroso nga kapsula. Simple nga tawag sa ato na minisang manunggal. Kung nakapanangluya naman imo sa nga lawas tilaw sa Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Sigurado gid nga makabulig ni available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga botika sa inyong nga lugar. Kung masulpay naman ang paghamalan, way sa problema pagkudiya naman ang Panyawan Liniment. Panyawan Herbal Capsule hag Panyawan Liniment. Taranhimo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Medyo subok-subok ang balita para sa mga residente sa Barangay 12. Kung pila ka mga residente sa Barangay 12, Bacolod City, bangod mayara sa 37, tek makabalay. Bot sa lingonte, 37, may posible ka mga pamilya ang natara na iga-demolish. Kwalipikado naman sila sa relocation site. Medyo tsaga lang na. Ang problema sa mga magabuning plastada, mga estudyante, no? Kay, kung nara ka sa Barangay 12, kalaban-laban ng mga estudyante, nagdaga, eskwela man sa bunutuan, lapit man sa Barangay 12, prote ko ng apukan sa inyo sa nga relocation house, relocation site, layo, siyempre budlay naman sa mga estudyante. Action Radio City Hall Report. Galing wise ang choice, no white choice. Ang balita sa Bacolod City Hall, Action Day, mayong hapon, please kabin. Action Mar 50 tanan ka mga illegal structures o kon mga pamalay ang lang ay demolish sang City Legal Office Enforcement Team. Ini si Action Mar ang nahamtang sa ginatawag nga Beer Housen sa may barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Kung nakakato ka dira sa may Manukan Country kag Vendors Plaza, ang tunga-tunga sa Action Mar, amo ni siya ang subject sang demolition sa otoridad sang siyudad sang Bacolod, ginatawag nga Beer Housen sa area sang Barangay 12 Action Mar. Ginpahag din ni Maria Victoria Parenya sa ang pamuno sa Bacolod Housing Authority akon BHA sa 50 ka mga balay nga subject nga panggubon, 37 diri sa ila ang nakasubmit na sang requirements kag kwalipikado nga makakuha sang relocation house dito sa may Progreso Village, Barangay Vista Alegre, Action Mar. Sunod siya ang 13 iban pati ongoing sa gihapon ang pag-process kag pagkulo kompleto sa ila sini nga mga requirements sa tuyo nga maka-avail man sang balay dito sa may relocation site. Action Mar sa sulat or sa sulod diri kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan by March 1 Action Mar or tubtob Pebrero 29 nagid lamang dapat klaro na kaghawa na ang ina nga area nga ginapanagyahan sang gobyerno sang syudad sang Bacolod. Aling palag ni BHA Head Maria Victoria Pareñas. For March, we will be having demolitions. Beer Housen, ma-demolish kita. Beer Housen, Oo. yung area. Diri sa Tubang pala SM, ang tupad Manukan, between Manukan and Vendors Plaza. Anong Oo. tawag? Beer House. Beer Housen. Mga more or less pala ganun. 50 na da sila kabilog, pero 37 na da ang qualified. Sa March na sila. Ang Beer Housen, ano na-cover ng barangay? 12 or 12. Barangay 12. Oo. Ano siya? Balay siya, ma'am? Or Houses. So, houses? So, 37 na qualified out of 50, ho. Pero 37 niya, not i-guarantee nga ma-awardan sila or Kung pending. makakomply sila, ma-awardan sila. Actually, ginapreparahan man na sila. So, ang the rest nga 37, 13, wala sila nag-apply. Nag-apply sila, pero wala pa katapos comply sa requirements. Sumar na batian ang tingog sang BHA Head si Ma'am Pareñas sa Kaulong Action Mar sa 50 ka mga balay nga subject sang demolition. Lakip na diri ang balay ni punong barangay Eli Alcantara Jr. kag pilaman sa iya mga himata. Update ka rin nagikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dave Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:35, salamat Action na dahil sa Bacolod City Hall nga balita. Ari ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement Evergreen Herbal Capsule kon cleansing, nourishing kag balancing ang inyo sa nga pangita. Evergreen Herbal Capsule nagabulig limpyo, nagapabakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa nga lawas. Ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule ang sobrang ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Anong sobra? Sobra nga sugar, cholesterol, uric acid, asin. Ano naman ang kulang nga dapat dugangan? Vitamin A, B vitamins, vitamin C, vitamin E.
Ang Evergreen Herbal Capsule damo sa mabangkot din pwede mabakal. Kung ara ka mo sa may Himaylan City, mabakal sa Leonor Pharmacy. Sa Bidalbagan, Floretes Drugstore. Sa La Carlota, March Pharmacy. Sa Escalante City, Tito JK Pharmacy. Deris Bacolod ti ara sa Farmasya Edcaro, Farmasya Juarez, sa Barangay Bata, Ramanda, JDN Pharmacy. Oy, sa Cadiz City, arada sa Our Lady of Pilar Drugstore. Evergreen Herbal Capsule. Sa live stream, bayan binantang kabaritor sa ato sa nga live stream. Sherilyn Oro Javier, good PM Max Marlon, Manjo Arnejo, si Marlon de la Cruz, Amado Ladoa Jr., Nelson Magbanwa Jr., good afternoon, Jose Moncal Torilla, Jocelyn Calamaan, Maria Luz Agrijaldo Macunat, salamat, rama si Edwin Pineda. Ang iban na dugay-dugay naman na 536, tamyaw lang ang Alak 5 member. Korte, Alak 5 member. Ano kadala 5 alak ginatubang, alak 5 member, Aradas Boboy Alfonso ho. Si Oscar Nadado, Boboy Alfonso Bilio Jr., Tamayo, Nene Cagsiborgo. Si Boboy Alfonso Bilio, nami magsaot chat siya. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas nga adlaw, banwasang AB Magalona, mayara sang patagayon nga public hearing. Mayo man mayo man ko tani kung taran-taran nga subad diri sa Negros Occidental, mayara sang clearing, declogging operation nga patagayonon bla. Ang gobyerno probinsyal mayara sang kaugalingon nga equipment may angot sa pagkot-kot bla sang mga suba pagkakuha sa mga basura o galing kay isa or duwa lakbilog. Nagahulmanay lang ng mga banwa kag syudad. Idamo gyapon suba makaksyon diri nga bisan jutay lang ang pag-ilig sa tubig. Dasig pagsaka sang baha. Man may mga suba makaksyon nga dugay-dugay na kagi kutkut mo. Kaya naganabaw nga naganabaw. Pwede ina sa makutkutan liwat gamit ang equipment makaksyon. Aban wasang Magalona public hearing pa man lang galing buwas nga adlaw. Angot sa paggatinlo sa 3 ka madalagko nga kasubaan. Mayo man ay kay preparasyon Marso subong. Pebrero subong dason Marso na. Kaya pasunod ang Marso, Abril, Mayo, Baw, Hunyo, Hulyo, dira-dira gina. Umpisang pagtinupa sa ulan. Dumduman tayo na kay manti Hunyo mga aksyon. Abre klase na, di ko isa mga estudyante, kita lagi na payong kakaputi para hindi mabasa sa ulan. Alas 5:38 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa ato sa nga pagbalik-balikan tang patrol, kag ang report sa BCPO pagkatapos gid lamang sa niya. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala
inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 5:43. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaipektibo, wala na sang iban pa. Oras ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Oy, sa mga nagatumar na nga daan sang kaganangin suki na sang vitamin D3, labi ng Life Extension Vitamin D3. Sige lang Kag sa mga wai padara na ka tumar sa rin, man importante ini sa ato sa rin nga ikayong lawas nga natuwag vitamin D3. Pilion yung Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Namo produktong Life Extension Philippines. Mas maayo kung makakadto ang personal sa ilang sa rin nga klinika kung taratapan. Parang masabat nila, ninyo sa nga dugang palamangkutanon, angot sa ibang nga produkto pa sang Life Extension Philippines. Ara sila nahamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre na konsultasyon paagi sa mga medical doctors, Lunes, Sabado, Sabado. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan tang patrol na tipo naman nga balita with action Alvin Graba. Patrol reports. Action Alvin sa balik ka report, please kabit. Aksyon na Marlon, ginabulubanta 30 mil ka pesos nga balor sa pagkabutang ang natupok sang kalayo sa sunog nga nagluntad alas 11:30 sining aga sa opisina sang Port Police Division Office sa Puno, Banago, diri sa siyudad sa Bacolod. Now, sa initial diri nga pagpangusisa sang arson na investigators sa lugar sang insidente, ginpahayag ni Bacolod City Fire Marshal Publio Buboy Protenya nga nagsugod ang kalayo sa likod nga bahin sang storage room sang Philippine Ports Authority kag naglapot ang ilang sining opisina o na opisina sang Banago Port Police. Sa din sunod diri kay Protenya, wala pa natumod o wala pa nila natumod ang gintunaan sang kalayo, pero sa pagpakigangot aton bala kag in action mar kay Port Police Officer 1 Maldo Montañez
nagsugba sa baboy balagod kuntani nga sudan sa Panyaga. Oy. Oo, nang natabo kag in action mar. Pang ang natabo diri kay nagsugba sila sa likod nga portion sang PPA office kun na stockroom sa likod nga sang stockroom office no. Sang PPA kag amo diri na nakitan sulod diri ni Maldo Montañez nga nagsugod ang kalayo kag nagrekta sa stockroom mismo sang PPA stockroom office naglaton man sa ila sining opisina. May lang action mars numan diri kay Chief Inspector Publio Buboy Plutiña wala man sang napilasan sa among insidente. Sa dugang pagidnaton nga balita sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ginabulong man ining 9 anyos nga lalaki matapos nga na-aksidente sa may Pure Gold ayon sa may Bakyas Mansilingan. Mga alas 11:45 antak na sinilamang aga. Sa diin ang biktima diriging kilala kay Rain Kurth Sanico. 9 anyos kag nagapuyo ni sa barangay Mansilingan diri sa siyudad sa Bacolod. Ang biktima action marlon ang nakaangkon sang pila sa iya sining tiil, may pila sa kamot kasubong man. Ginareklamo ang pagpalanakit sang kalawasan matapos nga na aksidente nga nabungguan sang motorsiklo dira sa area sang atubang mismo sang Pure Gold Bakyas Mansilingan. Super Action Mar, amuli ang balita sa patrol. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action Radio. Mag-Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties nagapakupos sa mga naghubag nga parte sa ato sa ring lawas. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-anan sa mga siyentipiko makabulig pakupos sa mga naghubag arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kabadamo pa. Santon Plus Herbal Capsule makatapna sa badabong nga balatian garantisado. May alibyo. Mas maayo Santon Plus Herbal Capsule parisan sa may TC alkaline nga vitamin C. Ginaedukar, ginabalance, kinapabako ng ato sa immune system, may TC, nagatapna sa tarang-tarang nga mga infection, ubusip ontarang kaso, TB, pneumonia, kagaiban pa nga balatian, kon kape naman ang paghahambalan. Nakahibalo bala ka mga isa kataw sa sang Santon Plus Coffee Mix, magkahatag sang vitamina, minerales kag insoluble fiber nga kinahanglan sa ato sa ring lawas. Idabagod ang kanat Plus, ang Santon Plus Coffee Mix, mayara nga soya nga mas kilala, nga maayo nga source sang insoluble fiber nga nagabulig sa pagtinlo sa aton kolonokontin na sa Santon Plus Coffee Mix, may kape ka na healthy ka ba? Una sa balita, una sa aksyon. Dua ka mga biktima sang pagbuno sa barangay Handumanan, Bacolod City, buligan sang kapulisan agod mabasakaan sang kaso ang nagpamuno sa ila. Porte man to kay isog nga tao no, hindi lang isa duwagid ang niya sinagin pang buno. Detalye sang balita halin sa Bacolod City Police Office BCPO with Action Eric Magbano. Action Eric, mayong hapon please kabin. Ginaratag sa Marlon ni Police sa Captain Armini Vargas ang hepe sa Police Station number 10 nga makagwa ining biktima sa pagbuno sa Domingo sang gabi sa Zone 1 Barangay Dumanan nga si Jeffrey Montejo kag Ariel Guanzon. Agud nga makuha ang ila sa testimonya para mapasaka gidayon ang kaso bato kay Julaya Balandra nga mo ginatudlo responsable nga nagbuno sa duha ka biktima. Sa kay Police Captain Armilin Vargas, porsegido ang pamilya sa mga biktima sa pagbuno nga mapasaka sang kaso bato kay Balandra sa diin sa Domingo sa gabi ila ini ginbantayan dira sa nasambit ka lugar. Ang duwa nga nagalakat kag didto nagdulog ini tricycle nga giresakyan sang suspect nga si Julay Balandra nga mogid ang nagpangamot sa pagbuno sa mga biktima nga si Monteo kag Guanzon nga karon luwas sa kadalagman kag palig nabulong sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ato ng mga biktima subuhara naman sa establing na kaintangan out of danger na sila according sa ilang family. Kapag pagkaguwa nila sa hospital, amo na mapatigayon kami mapasaka sa kaso batok sa ato na suspect kay legal age na ato na suspect. In other words, na-identify nyo naman ang suspect? Oo, identified sila. Kay bali, ini sila nga mga kabataan, dugay naman sila namon, gina-monitor kita namon sila kay lang mga
grupo-grupo bala. Nandun ang ilinungan ni sila sa grupo-grupo gani magtinulukay lang dati sa gaano din nag-react ang mo sa gabi nga ato nag-abdanay gid sila. Ang inaton ng suspect naton ang grupo yan nagasakay sa tricycle walang victims naton naragatindog sa kilidanan. Kaya mo na ang isa na-identified man to nila nga ang mga dyan na naog sa tricycle kag buno sa aton ng mga biktima. In other words, ma'am, isa na di ang naghimo sang krimen. I mean, ang pagpamuno sa duha ka biktima. Oo, ang pagbuno isa lang katao. Oo, sa duha ka biktima, bali. Anong mga circumstansya din, ma'am? I mean, ang motive? Di mo na grupo-grupo, gano'n mga suya ay lang man blend, gid man gid inaway, gid nga dalag ko. Di mo na ganit ka ba sa piya ka grupo, magtabo sa piya ka grupo, kagto hindi magtinulukay lang na mo na tayo ka dugo pataas sa idungan. Iya ka mga teenager, bilang problema, gid permi, bila. Hindi tayo man ni ma'am, ako pa suspect ko sa dili nga medyo nag-lapse na ang time, no? Oo, hindi na nagpalagyo man sa amutungan si Tinte, but then identified siya, kag pasakaan siya sa kaso, pagdagdag sa warrant, ako na ang pagdakop natin sa iya. So, ang kwasi man do regular filing na lang? Regular filing siya rin. Most probably nung case na ni-file siya, ma'am, kung mafasaka, giman nato ng kaso. Depende sa appreciation, kasi ilang wala pakatag sa laysay ang aton nga mga biktima, gid bala, ang aton nga mga nakuhaan to mga witnesses. So, ang biktima, gid depende sa appreciation sa investigador tapag nakuhaan na gid sila sa affidavit nila. So, ang duha ka biktima, may porsigido gid mag-file kaso? Kami mismo sa Police Station 10, i-encourage ginamon sila nga magpasaka sa kaso para hindi lang mga ginagmay nga gamo resulta gid sa pamuno kahit papano ang aton nga mga future perpetrators matahap kung balaan nila nga seryoso gid ang pulisan nga magpasara kaso batok sa ila once again guba nila ang peace and order sa lugar. Police Captain Armelin Vargas, Hepe sa Police Station number 10, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pamatian namon ginasanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negros Sanon inyong
kabahian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sa sining nga mga tanion si Presidente Rodrigo Duterte live nga nagapapulong-pulong subong sa bahin sang Presidential Security Group Grandstand sa Malacanang Park, Metro Manila. Angot ani sa change of command sang Philippine Presidential Security Group. Man may bag-ong PSG commander mo nga napilian si Presidente Rodrigo Duterte. Aber papatita kabahin lamang ni live gikan sa Malacanang si Presidente Duterte. Today, I stand proud as I speak before one of our country's most dedicated and reliable men and women in uniform. First, I would like to express my heartfelt congratulations to Brigadier General Niembra for his successful tour of duty as the outgoing PSG commander. Under his steady and unwavering leadership, the PSG was able to provide security to me and my family and around 19 foreign and 1,250 local engagements, as well as full protection of their heads of state and ambassadors during their visits at Malacanang. Moreover, the PSG was able to secure our safety during the 2019 elections, the third and fourth State of the Nation address, and the 30th Southeast Asian Games, and the first presidential silent drill competition. Come to think of it, I have not heard of any other drill, but I'm raising until it reaches December. You guys can arrange the frequency of the drilling, but I want the people to see soldiers and policemen doing the drill every day. It might really be copycat, but you have been to China and you have seen the drill that the military shows off to the people every day. It gives our people a sense of security and proud to see the uniformity in the cadence when military drills do it. Gawin ninyo yan, and the December finals would be 1 million. Baka dagdagan ko pa ng 2 million. Dagdagan ko pa ng 3 million. Hindi naman, pero, hindi ako humingi sa sarili ko. I never did that. And I never will. Kung ako maghingi, all my political, even during the campaign, I could not bring myself to say,
bigyan mo nga akong pera. Hindi ko kaya. Pero kung para sa kapwa, tao ko, para sa inyo, bigay. Kaya ang sundalo ko mag-exhibition. Yeah, it will, I will just pass around the hat. And for those Filipinos who are really also proud of their soldiers and love of country, I'm sure we won't have a hard time. There will be, huwag kayo mag-alala, hindi ako namimilit ng tao. Yung gusto lang. Marami akong kaibigan na mayayaman. Marami akong classmates na talagang they have made it. One of them is Tugadi. He's a billionaire. Even before, nandito ba si Art? Sabihin mo sa kanya, 1 million para sa kanya. Moreover, the PSG was able to... I also laud Brigadier General Niembra for taking steps towards ensuring that our PSG personnel are able to continue with the training classes and schooling for the advancement of their careers. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kabahin lamang ina mga aksyon sang live nga pamulong-pulong ni Presidente Rodrigo Duterte sa pagbulos na sang bag-o nga commander sang Presidential Security Group, change of command sa Malacanang Park Metro Manila. Ang gin-appoint ni Presidente Duterte si Army Colonel Jesus Durante III bilang commander sang PSG. Ginabuslan niya si Brigadier General Jose Niembra. Naging pasalamatan ni Presidente ining si Niembra langod sa maayong performance bilang pamuno or commander sa PSG sa 1,250 ka mga local engagement kag mga pilatong foreign engagement 170, no? Yang PSG amo ni sang nagapasiguro sang seguridad sang presidente nagausisa sang lugar nga padulungan sang presidente kag upod permi bisan din magkadtong ato sa dinga pangulo. Alas 6:03 Action Radio Philippines Standard Time iban nga balita way tama lobutan toto karon sa Action Farming Line with Action Brian Morden. Alas 6:30 to alas 9 ng gabi. Kay Tintin Sogon Brillantes, kay Ruel Lanawan si Roma, kay John Arquillas, kay Sir Philip Manosagay, gamonitor sa live stream. There comes a time when we heed. Inyo pala tuntunan Action Reports after edition. Magabalik na naman buwas magasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag-Action ang Defensor. Sa technical control, upo natin Action Noel Peñalan with Action JM Baikin. Ato sa ding IT expert ako naman, Action Marlon Hedobay. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon